The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa makasulatan sa Salmo, sa mga Salmo 119. Kag akon pagabasahon ang versikulo 44 kag 45. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Salmo 119, versikulo 44 kag 45. Sa amo tumanon ko ang imo kasuguan sang dalayon, sa gihapon kag sa gihapon, kag magalakat ako sa kahilwayan, kay ginapangita ko ang imo sugo. Kay ginpaanggid sang siniya kalantahon kag bisan pa sang balan niya pulong ang aton Ginoo nga katulad siya sang isa ka manugpalab, kag ikaw kag ako iya kita nga makarniro sang iya panong. Kag kun aton bala nga usisaon no sa pulong sang aton ni Ginoo madamo sang relasyon nga gintuga ang kaluwasan na ginatag sang aton Ginoo sa Kristo sa imo kag sa akon. Pagkatapos nga ikaw kag ako nakabaton ni Kristo bilang aton nga manluluwas, madamo sang mga butang nga nagbag-o sa aton kabuhi, kag madamo man sang bag-o nga butang nga nadugang sa aton nya nga kabuhi. Kag isa diri amo ang aton nga relasyon sa aton Ginoong Kristo kag siya sa aton. Siya amo ang aton manugpalab, ikaw kag ako iya nga makarnero sang iya nga panong. Ang manugpalab ang iya ini dako nga responsibilidad amo nga magatatap siya sang iya nga panong. Kag sa mga tion sang mga katawan sang Dios sa daan na katipan kag sa bag-o man niya katipan, masami ang manugpalab may ara ina siya nga katungdanan nga may panalabton siya sa tag-iya sang sina nga panong. Siya magatatap nga ang ina nga panong magamuad, kag siya amo ang magaamlig agod nga ang ina nga panong mapreserba, kag subong man nga siya amo ang magapakaon agod nga ang ini nga panong mangin maayo ang ila panglawason matambok sila. Sa piyakabahin sa aton espiritu ni pagkabuhi, hindi lamang siya amo ang manugpalab kag subong man iya kita mga panong, kun hindi siya mismo amo ang tag-iya sang panong. Kagatahom sa siniya kamatuoran, kay kun aton nilang taon sa pulong sa Ginoo, amo ini ang aton niya relasyon. Amo ini nga tugutan gid naton niya ang Ginoo amo ang giya kag magatuytoy sa aton, kay ang duog nga iya nga ginadulong kita amo ina ang pinakamaayo nga duog. Ang pagkaon nga aton ginakaon amo ina ang pinakamaayo nga pagkaon. Kag subong man ang kapahuayan nga ihatag niya sa imo kag sa akon amo ina ang pinakamaayo nga kapahuayan, kay nga man He is our great shepherd and He knows what's best for us. Ang katahom sang pulong sa Ginoo, kay may mga manugpahalab nga sa tion nga may dako nga kagamo kag katalagman, malagyo lamang sila ya. Pero ang aton Ginoo sa Kristo, tungod siya amo ang dako naton nga manugpahalab kag siya amo ang tag-iya sang aton nga panong, ang katahom diri kay ihatag niya ang iya kabuhi para sa imo kag para sa akon bilang katapo sang iya nga panong. Amo ini ang aton Ginoo Kristo sa aton nga kabuhi. Savior, like a shepherd, lead us. Now, bag-o kita magpadayon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Kung naga-access ka mo sa inyong internet,
kag nagalantaw kamo sang inyo nga Facebook, pwede nyo man ma-access ang aton nga Facebook page, Tinapay sang Kabuhi. Kag dra ninyo makita ang nagakalain-lain nga mga series of messages naton, kag subong man ang nagakalain-lain nga mga bahin, parts sang sina nga series naton. Kag kung ninyo ina nga i-access, kag i-click ninyo ang ina nga series dira, segment sa aton nga wali, pwede kamo makapamati. So ang amon gid nga encouragement diri sa inyo nga tinguan gid naton nga ang pulong sa Ginoo magatudlo kag mag-encourage sa aton, kag ang isa sa madamo nga mga pamagi amo nga makatuon kita paagi sa pagpamati naton sini, kag isa diri amo sa aton nga Facebook page. I-type ninyo sa inyong search engine, Tinapay sang Kabuhi. Kag sa tion niyo, i-click nyo ina, ara dira ang naglain-lain nga mga series naton, kag ang mga nagakalain-lain nga parts sang aton nga series. So salamat gid, kag kabay pa nga Ginoo magapadayon gid sa pagpatin-ad sa bulaton nga gintugyan niya sa aton. So magapadayon kita diri sa pagtuon naton kag ang aton subong ginatun-an. Be confident. Isa ka butang nga makita naton sa aton pagpangabuhi nga bisan ano pa ina kamabudlay, ano pa ina ka buron para sa aton, kung nahibaluan naton ang katapusan sini, may ara kita nga kasiguruhan, kag may ara kita nga kaisog. Nadumduman ko sa una sang naghampang si Manny Pacquiao, no? Kag nagalantaw ko sang live, nagakuba-kuba ang mga dugan, kay wala kakabalo kung bala madaog siya o kung hindi. Ti naibaluan taman nga ang kontra maayo man siya. Kabalo man magtapungol ang kontra, kabalo man siya magtapungol. Kag may ginatawag man kita nga lucky punch, ang manang tawag sa iba, no? Nga may mga tinion kung kaisang bisan ano mo kaandam, bisan ano mo ka maayo, pero kung matsambahan ka, maigo ka man, kag manak-out ka man. Di amo na nga kung nagalantaw lang kita sang live nga hampang niya, ginakulbaan kita kay wala kita kay balo kung ano ang matabo. Pero sa tion nga nagalantaw kita sang replay, ano ginabatsyag naton? Lain na. Kay nibaluan naton nga sa round 4 o kung sa round 8, mapirdi ang kontra. Kag madaog ang aton niya nga kampyonato. Tiki replay mo, naibaluan mo no ang saunhan. Nagalantaw ka sa first round, nagalantaw ka sa second round, probalaan mo kung anong matabo. Kag amuman ini siya sa aton espirituhanon niya pagkabuhi. Kung may ara kita sing kasiguruhan, kung naibaluan naton ang yara sa unhan, kung may kapaturan kita sa pagpangabuhi, may ara kita kaisog sa pagpangabuhi sang aton presente. We can live a confident life in the present if we are certain of our life in the future. Amuni nga kung aton nga lang taon, kinanglanon gid nga matun-an aton ang pulong sa Dios. Kay may mga butang siya nga ginatudlo sa aton natuhoy sa palabuton. Anong matabo sa palabuton? Kag kun aton ini may baluan, yan may ara kita kaisog. May ara kita kabakod sa pag-atubang sang aton pagpangabuhi subong. Kay nabaluan naton ang yara sa unhan. Amuni nga importante gid nga magtuon kita kag magpamalandong kita sa pulong sang aton nga Dios. Amo ini nga sa pagtuon naton subong ma-concentrate kita sa Psalm 119. Ining Psalm 119 pinasahi ini
nga salmo. Kay una sa tanan kung usisao naton ang ini nga salmo, Salmo 119. May madahamo dira siya nga mga pulong nga gingamit na tuhoy sa pulong sang Dios. May gingamit dira siya nga pulong nga law, testimonies, way, precepts, statutes, commandments, judgments, word. Ti pilala na sa madahmo pagid nga mga ginatugdaton synonyms, no? Different titles of God's word. Kay ang focus sa Psalm 119 amo ang pulong sa Dios. Kag hindi lamang amo sina, kung aton usisaon ang ini nga dinalan sa kasulatan, Salmo 119, may ara nga pagpakamaayo kag may kaayuhan sa tion nga ginasunod naton ang pulong sang Dios. There are blessings and benefits the moment we follow the law or the word of God. Now, dumdumo na to no, nga ang salmo wala iniya sang kapitulo. Kay ang kada isa ka salmo lain-lain ini. Wala siya sang kapitulo. May bersikulo siya, pero wala ini siya sing kapitulo. Amo ni nga wala kita nagambal Salmo kapitulo 119. Kay hindi niya chapter ang Psalm, no? Apang ang bersikulo amo ina iya ang makita naton diri, no? So Psalm 119 amo ni aton pagalan taon subong. Ano ang mga pagpakamayo? Ano ang mga kaayuhan nga imo kag akon nga mabaton sa tion nga nagatuon kita sa pulong sang Dios? Ti ang una diri nga butang o kon pagpakamayo nga makita naton sa aton mismo nga passage of the day. Psalm 119:44 and 45. So shall I keep thy law continually forever and ever, and I will walk at liberty, freedom, for I seek thy precepts. Ano ginambal sa sining dinalan sa kasulatan sa aton? Ang isa sa mga pagpakamaayo nga mabaton naton sa tion nga ikaw kag ako. Hindi lamang nga nagabasa kag nagatuon kita sa pulong sa Ginoo, kundi ginasunod naton, ginatuma naton ang iya nga mga mando, pagpanghangkat, pagtulunan, pagtudlo, mga pagsabdong sa aton. Ang isa diri kadako nga pagpakamayo amo ang ginatawag naton freedom. Nga importante ang ginatawag naton kahilwayan. Isa ka butang nga makita naton sa aton pagpangabuhi nga nagahandom gid kita nga mahilway naton ang aton kaugalingon. Mahilway ta ang aton kaugalingon gikan sa mga masakit. Mahilway naton ang aton kaugalingon sa kapigaduhon. Mahilway naton ang aton kaugalingon sa pagkaignorante. Nga amo sini kay hindi maayo ina nga mga sitwasyon. Kag labi na gid sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Ang isa kadako nga butang nga makahatag sang kapigaduhon, pagpigos sa kabuhi sang isa ka tumuluo sa tion nga ignorante siya sa pulong sang Dios. Ano ba't silingon sini? Nga wala siya nagtubo sa ihibalo kag sa kaalam sang aton Ginoo sa Kristo. Ayan ang ini nga tumuluo na tamaran magtuon kag magpamalandong sa pulong sa Dios. Ayan ang ini nga tumuluo na kay baluman, nagtuon man ugaling wala sing handom nga ibutang sa binuhatan ang ini nga mga butang nga iya natun-an o kon iya nga napamalandungan. Ti ano ang natabo? Amo ini ang naghahatag sang ginatawag naton slavery, pagkaulipon sa tawo.
sa aton nga ginhambal, hindi kita nanamian nga maulipon kita. Apang masubo, kung hindi kita mag-andam, kita nga mga tumuluo pwede gali kita maulipon sang sala, sang kabutigan, kag subong man sala nga pangunauna sang aton nga pagpangabuhi. May mga tumuluo nga kon may magbisita sa ila nga mga tawo, kung ano ginhambal to, wala na nila gani ginakonsulta sa Biblia, tuhan nila dayon, sundon nila dayon. Di amo nang masubo nga amo sina, kay hindi sila napasad kag wala sila nakapanggamot sa pulong sa Dios. Hindi man nila pwede nga mabais o kon matungli ang ginatudlo sang sina nga mga katawhan, kay una sa tanan wala man sila sang may inughambal. Ti mahuo na lang nga mahuo. Ti masubo kay ikaw kag ako nga nakibalo sang kamatuoran kag nakabaton kay Kristo bilang aton manluwas, do katulad kita sang balod nga kundiin kita bati-batihon sang hangin, digto man kita magsunod-sunod. Ti anong ginambal diri sa Biblia sa aton? Tun-an naton ang iya bala niya pulong. Kay amo ini ang makahatag sa imo kag sa akon sang kaligunan. Kag ang ini nga kaligunan, amo ini ang makahatag sa aton sang kahilwayan. Amo na akon aton nga lantawon sa isa ka tumuluo. Anuman ang mga pagtilaw, ang pagyagota, ang pagyamuhat sa magtawhan sa iya palibot. Nga daw hindi siya mapiktuhan. Nga may kalipay man sa gyapon. Kay naibaluan niya nga bahin ini sa iya kastuang niya pagkabuhi. Subong nga yara siya sa kalibutan, ang kalibutan hindi nagapauyon sa iya kontra sa sang kalibutan. Kag dapat antisiparon niya nga awayon kontrahon siya sang kalibutan. Sa piya kabahin, ang isa ka tumuluo nga wala inakaintsindi gali sang iya nga sitwasyon sa tubangan sang Ginoo. Ang iya kaimtangan sa tubangan sang aton Ginoong sa Kristo. Anong kakatabo? Nagsunggod. Mga muyo, mahambal. Baw Ginoo, nagsunod man ko sa imo nga agin kontraya ko sini. Sa una, sa hindi pa ko tumuluo, miguhay kami nga duwa. Abyanay kami nga duwa. Subong ginakontray nako nga amo sini Ginoo. Ti ina nga mga pamangkot, ina nga mga pamasol ka isa, gakatabo ina sa tumuluo kay nga aman, wala niya maintindihan ang iya nga matudtod na kaimtangan sa tubangan sang aton nga Ginoo. Amo na nga bisan pa si Pedro nagambal. Nga hindi ko mamatingala nga mag-aabot ang mga pagtilaw, pagingabot, pagyaguta, ang kabudlayan. Kay nga aman, yara kamo sa kay Kristo Jesus, kag makilala kamo nga iya kamo ni Kristo Jesus, paagi sa pagbatas ninyo sa sina nga mga butang, subong nga ginbatas man sang aton Ginoong Kristo. Katahom sa sina nga prinsipyo nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Kaya nga man, ang pulong gid lamang sa Dios ang makahatag sa imo kag sa akon sang matudtuod niya kahilwayan. Kahilwayan gikan sa sala, kahilwayan gikan sa mga kabutigan, kag kahilwayan sa mga pagtilaw kag subong man mga pagpahangkat nga aton nga ginatubang. Ti ari pagid diri sa Salmo 119 versikulo 62, ano ang pagpakamaayo nga mabaton sa isa ka tulo sa tion nga nagbasa siya kag nagpamalandong siya kag nagtuman siya sang ginatudlo sang pulong sang Ginoo. Amo ini ginambal sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Sa tunga sang gabi magabangon ako sa pagpasalamat sa imo, bangod sang imo matarong nga mga pagsulundan. Kung aton bilang o sasaon ang ininga dinalan sa kasulatan, daw matingala ka. Nga sa tunga siya sang kagabihon. Mabugtaw siya, mabangon siya, katapos magpasalamat siya sa Ginoo. San o, kag ano ang ginabatsyag
sang kadam-an sa aton sa kagabihon. Kag tungod sini mabugtaw kita. Masami, kung may problema kita, ginapukaw kita sa atong problema. Kung may kahadlok kita, ginapukaw kita sang aton niya kahadlok. Kung may ara nga mga talaklaron nga ginatubang kita, may mga alapason nga ginatubang kita, may mga katungdanan nga ginatubang kita, amo ining mga butang nga nagapabugtaw sa aton sa tunga sa kagabihon. Ari kung aton niya lang taon ang ini nga dinalan sa kasalatan, may posibilidad niya ang ini nga manugsalmo, amo man sini. Nagbangon siya, kay may madamo sa simbutang, nga nadumduman kag nagatublag sa iya nga pangunahuna. Prong katahom diri, kay amo ni ginambal niya. Sa tunga, sang kagabihon, magabangon ako, kag ano ang iya diri ginambal? Sa pagpasalamat sa imo. Kung lang taon naton ang iniya nga dinalan sa kasulatan, ang katahom sini, kay nagapatigid ako nga ang ini nga manugsalmo, ginatublag man siya. Normal ina, nga matublag kita sang nagakalain-lain nga mapagtilaw kag mga kabudlayan nga nagabot sa aton kabuhi. Kay nga aman, we are human beings and we are conscious of our surroundings and that's who we are. Amo na ang pagtugas ang Ginoo sa aton, pero ang katahom diri kay wala niya gintugutan nga ang ini nga mga pagtublag amo ini ang magahari kag magapuno sang iya pangunahuna. Kun hindi nga sa tion niya ginatublag siya, mabangon siya kag magpasalamat sa Dios. Isa diri ka butang nga makita naton giri, no? One of the many cures of fear is prayer. One of the many cures of fear is thanksgiving. Nakapasalamat siya pagi sa pagpangamuyo, amo ning makita naton sa sininga dinalan sa kasulatan. Nambot kun amo maning aton nga reaksyon, ko isa ginasabdong gid ako sini. Kay mga tinion nga 1:30, 2:00 ang kagahon mabugtaw ko kag ginapanumdum ko ang mga nagkakalain nga mga buluhaton, mga pagpanghangkat, mga problema nga ginaatubang ko kag sang akon ay na panimalay o kon sang mga nakilala ko man nga mga kauturan. Kag masami, dugay pa. Kag makasugod kita pangamuyo. Kay nga man ginapatiner pa naton. Pero ang kamatuuran diri nga makita naton kung maisa pa kabutangin mo naton, tugyan ta sa Ginoo sa pagpasalamat. Duduman ko sa una sang gamay pa ko ang isa sa pinakauna, kung hindi pinakauna nga bersikulo nga akon nga ni-memorize. Ang ara sa naunang Pedro Kapitulo 5 versikulo 7, tatapon ka niya. He careth for you. Nga amo sina, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Ang paglarawan diri sa pulo sa Ginoo sa aton niya mo sini, nga ihaboy nimo ang imo nga lulan, nga do katulad ina sang basura sa tubangan sa Ginoo. Kag ang Ginoo na lang nabala, kay tatapon niya ikaw. Katahom sa sina ang kamatuoran niya makita naton sa pulong sa Dios. Kaya nga man, amo ini ang isa sa mga benepisyo pagpakamayo sa tion nga nagabaton kita sang pagtulunan sang pulong sa Dios. Now we need to be reminded na kung magtuon kita, magbasa kita sang pulong sa Dios, wala lang kita nagabasa sa mga litra kag sa mga pulong dira. Wala lang kita nagabasa sa mga ginsulat sa mga katawhan nga napatay na masubra 2,000 katuig ang nagligad. Kung hindi, buhi ini nga ginhawa sang Dios para sa imo kag para sa akon. Kag tungod buhi ini, makasarang ini sa pagkambyo sa aton. Kag makabag-o sang aton niya palanawon, kag makahatag sang kaligunan sa aton paglaom sa palabuton. Kaya nga man, the Word of God
gives us freedom, and it gives us a heart full of thanksgiving. Padayuno naton ini pagtuon naton sa Madason ni Broadcast. Ininyo niya biyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.